Okay. Alright, agad sa atong mga followers, sa atong mga taga panamati, live kita diri sa Bumingko po naton, si Attorney Dwight Tresadas, ang legal counsel sa pamilya Lopez, kaga ni former Mayor Peter Paul Lopez. Attorney, sa Zaragan News Live Station, mayong aga. Mayong aga, no, sa Zaragan News Live Station, kag mayong aga man sa taga-suporta, kag taga-viewers or televiewers ining programa. Yeah, Attorney, una sa tanan, nakabato na bala ka mo sang sabpina ang imo kliyente o kon ang pamilya Lopez? Well, as of now, earlier this morning, nagtawag sa akon si Peter Paul Lopez, kaging pamangkot ko kung may nabato ng sabpina. Kagambal niya, Attorney, wala pa kami sang may nabato ng sabpina. Kag subong, wala pa man may nabato ng sabpina or kopya sa mga affidavit sa mga testigo ang amon opisina. Alright. Any reaction, ano ang reaction na Attorney sining pamilya Lopez ilabi na gid ni former Mayor Peter Lopez sa pagkadalahig sa ilang pangalan? Well, una bes, no, siyempre hindi naton manigar nga do base sa mga news items, hindi pagid kami sigurado, no, yeah, kung bala na filean sang kaso ang isa o duwa or kung sino man nga miyembro sang pamilya Lopez. Pero suno sa mga balita nga mabatian naton sa radyo kag sa mga televisions, yeah, makita naton nga ginalawag nila, no, ang mga certain members sang Lopez family. So kung ako lang niya ang magalantaw, ang rason kung nga ang nasakop sila dire sa investigasyon, because it appeared from the records of this case nga ang focus ang investigation sang mga investigating police officer sang umpisa pa lang sa pag-imbestigar nila sa sininga kaso, dito na sila nga daan nag-focus sa Familia Lopez. Kabalo ka mo kung nga, ah, tungod na discover nila nga ang salakyan gali kung sa diin na sapuan ang bangkay ni Claire Yergos, sa tong Oktobre 2021, nakarehistro ang ngalan sa bata ni Peter Paul Lopez na si Felix Ivan Lopez. Okay. Pero wala nila maintindihan kay kon gin imbestigaran pagid sang madalom tani sa aton mga police investigators, ila tani na hibaluan nga kon nga ang salakyan iya sa ngalan sang bata ni Peter Paul Lopez. Tungod kay ini nga salakyan ginpabaligya ni Peter Paul Lopez, no, sa isa ka car dealer. Tapos ginbakal ni Claire Yergo sa isa ka car dealer kag ginlunan man sa lending company ni Peter sang pamilya ni Peter Paul Lopez. Ang ngalan sang lending company ari diring papili sa ato, no, ang Imperios Verde Lending Corporation nga ginapanagiyahan man sang pamilya Lopez. Kag diri, no, sa mga dokumentos nga ginasubmitar sa aton, submitter sa aton ni Peter Paul Lopez, nagpakita nga may deed of conditional sale ang motor vehicle nga ni or ang salakyan nga ni SUV kung sa diin na sapuan si Claire Yergos between kay Felix Paul Bermejo Lopez kag kay Claire Yergos, nga ginbakal ini ni Claire Yergos sa kay Felix Paul Lopez by virtue of a deed of conditional sale. Okay. Nga ang hindi deed of absolute sale, nga a deed of conditional sale, kay wala pa ma-fully paid ni Claire Yergos ang bilis ang salakyan. Ginabayaran niya pa lang ini sang installment, no, sa Imperios Verde Lending Corporation. That is why, nga although ang nagagamit sang salakyan, si Claire Yergos, nagapabilin ang rehistro sa isang salakyan sa ngalan ni Felix Ivan Lopez. I mean ko, Felix Paul Lopez. So in other words, amo na nga ang gin-connect nila ang pamilya Lopez. Pero kalayo, no, kung kita ang mag-conduct sa investigation, nga ang ginadirekta sa ilang investigasyon ang pamilya Lopez. Kay kun lang taon naton ang records, no, kompleto, diring records nga gin-submitar sa ato ni Peter Paul Lopez sa opisina, nga ang pagbayad sang monthly installment sang car loan ni Claire Yergos sa ila opisina updated. In other words, maayo nga borrower si Claire Yergos insofar as the lending company
of the Lopez family is concerned. So wala sila sang rason nga ay committer ining krimen nga ginapabangod, no, kung kay sinuman da ang ginapabangda nila subong basis sa investigasyon. Yeah, attorney, basis sa ginatumod sa kapulisan naton na ini-comment sa jealousy nga ginatumod sa aton yung mga kapulisan. Well, ang jealousy nga ginatumod nila, hindi, wala man kita na iyasang direct evidence nga may jealousy nga natabo dire. Kay in the first place, sino man bi ang mga amang may jealousy nga mabatyagan si sa, si Sally Lopez, no, kay Claire Jergos. Kay una bes hindi sila kilala nay nga personal. Ikaduwa, wala man sang relasyon si Claire Jergos kay Peter Paul Lopez. Okay. Kumbaga ang ila relasyon niya gani tungod lang sang pag utang sang pangsalakyan, no, pagbakal sang salakyan nga ginabayaran sang monthly installment sa Imperios Verde Lending Corporation sa nasiling na naton nga ginapanagiyahan sang pamilya Lopez. Base sa affidavit, no, sa isa ka witness, nakita niya nga nagkadto si Sally Lopez kag ining si Carlos Lopez dito sa barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo. Any well, comment? In a it's a big it's a questionable allegation. Kay in the first place, although lantawon naton ginsaysay sang testigo, kung hindi ako magsala, ginhambal diri nga si alias Nene. Yeah. Ang iya nga panaysayon, although nga ginahambal niya nga nakita niya kuno ang isa ka babaye nga ang buhok manubo, shoulder level nga blanding nga gwapa, kag tulo tambuko na ang itsura si Sally Lopez, slim na iya nga gwapa, hindi iya talo tambukon. Mm-hmm. Kag ang balyaman ang lalaki kuno itom nga laway, si kagin identify ang si Ivan Ivan Paul Lopez nga bata ni Peter Paul Lopez sa unang asawa, hindi man na itom kaglaway. As a matter of fact, makita mo da sa Facebook, guwapohon nga chinito. So ang isa gina iya nga ang nakita iya to suno siya pa na sayon itom. So umput silingon, it could be a different person. Galing wala lang iya maklaro kag base, no, suno na sa aton nga mga interviews sa iban nga mga radio stations, no, kag television stations. Nga kun ka isa mo palang makita ang isa ka tawo, ang iyang registration sang iyang itsura sa imong panumduman, hindi gid 100% kaklaro. Especially kung hindi ka familiar sa ina nga tawo. So let us say, may nakita siya dito nga babae. Dason kay ang investigasyon nila naka-focus sa pamilya Lopez, naturally, presentahan nila sa mga picture sa mga Lopezes. Yeah. So kung may nag-appear to karon nga picture ka mamba sa amuna ni dumasulo semblance kulo kalbo gali itom to iya si Ivan Paul Lopez siya puti niya mamba sa nga amuna to pero sa pagamaton hindi gali kumbaga ang ginatawag na naton ginalid nila ang testigo nga mag-testify nga ambo niya ang kagtuan sang testimony nga hindi na dapat. Yeah. Dapat they should independently state and identify the witness on their own. Hindi pwede. Actually, kung i-discuss na namon sa counter affidavit naton, I am sure nga damo-damo sa mga points nga iga-plaster naton, no, ang sang depensa abis ang konsino da ang pag-filean gid man sang kaso later on nga makapakita naton nga mga inconsistencies, no, kag incompleteness, kag incredibility sang mga testigo sa mga witnesses. Ti una besa nagambal siya gani kung anong salakyan. Pero sa iya itong affidavit, wala gin-identify kung anong salakyan. Pula ko nung salakyan, wala gani kabalo kung ano ito. Vios, SUV, auto, sedan, or kag kung anong plate number. Yeah. Makaduluda na iya. Kaya siyempre, tingala sila kung matuod. Yun man nga may natabo dito. Nagduda siya nga nagdulog to kag nagwa picture na nga wala igin tandaan ang plate number. Kag nga wala igin tandaan kung ano klase sa lakyan, dira pala nga dan makita naton nga blurry na ang testimony sang testigo kag hindi siya sigurado. Kag ang isa pa,
So no, sa ato na batian, ginahambal dito nga dito lang ni natabo no na sapuan ang salakyan sang biktima sa atubangan sang Tiangge sang ni nene niya yeah. At sa news lang na items because wala pa kita sang inakapyutan yung mga dokumentos yeah. Dire ti, pero sa pagkamatuod lang ti sa adlaw nga to kung saan o na discover ang salakyan ato dito sa sulod ang biktima nga si Claire Jergos kadamo-damo sang tao dito damo-damo sang pulis nga investigate nga ang wala to siya nagpalapit kag naghatag nga daan sang iya testimony nga it took this witness alias Nene until December pa October 25 na discover or 26 ang salakyan na nga may patay sa sulod igo siya nag-execute sang affidavit December na no kag nag-testify nga ang nag it took her a long time before siya nagdesisyon nga nga dito nga daan kon sa pagkamatuod may nanotisyahan sa mga hindi kinaandan tani dito nag-offer na sa mga daan sa mga pulis nagpalapit na sa kag nag-offer sang iya nakita kung anong yan obserbaran kag isa pa hindi naton ma balan kon ano ka credible ang mga testigo sa mga testigo kay may offer nga cash rewards may nag-offer na certain hubo sang 300,000 pesos nga rewards kung sino makatestigo. Ting iba na iya, maski wala may nakakita o lubra istorya, i-justify nila, mag-google ang daan nila, subong niya sa Facebook or sa Google ang picture sa mga kung sino nga tao nga gusto nila makita. Tapos ubra-ubra nila nga nakita nila, amo na picture, amo na. So pwede na makuha na nilang reward nga kwarta. Imagine ang reward nga offer is 300,000 from a certain hobo, yeah. 100,000 from Pavia, and 100 from Guimaras. That's 500,000. So, yeah. Tunga sa million halos. Tunga sa million. So, it might be possible na naguluwa ng iba nga testigo because of that. Kag it is possible nga maski hindi klaro, ginaubra na lang nila taod-taod ang ilang mga ebidensya para lang may kwaon sila at the end of the day. Wala yeah. man kita naghambal nga gabinutig sila. Wala man kita gahambal nga hindi na matuod, pero gusto tatani nga kung mag-conduct sa investigasyon, i-investigaran naton sang tulid, no? Kag madalom ini nga kaso. Nga lantaw, sana siling ko na, lantawon tani nila kung anong partisipasyon dere ni Sumbong. Kay si Sumbong bag-o lang nga timbang ni Claire Jergos. Yeah. So no, sa report, ginapas no? Si Sumbong ni Claire Jergos sa Ceres Terminal, if I'm not mistaken, sang hapon or sang gabi nga to, sa Tagbak Terminal. Dasun yeah. nandito sila nagpanyapon sa Uton. So kung halin ka sa Tagbak, sa Pavia kagapuli, hindi ka nakalabot sa Uton. Dibla nga, ang nakalabot sila sa Uton, sinong gin-meeting ni Claire Jergos dito nga, wala na gin-bistagran sang pulis. May kaaway to siya bala, may gin-bais to sa, sinong boyfriend ni Claire Jergos, sinong pamilya ni Sumbong, base kay sino ang bag nga nakita sa guwa sang pader sa likod sang balay ni Sumbong base iyang na sang banay may banay inibla si Sumbong base may criminal ini nga record sang iya nga mga kung sino nga relative nga may plano nga pagpangawat or pag hold up kay Claire Jergos kag sang gabi nga to nagbato si Claire Jergos sang gin hold up nila or anything may posibilidad nga natabo kadamo sang angulo nga pwede nato lang tawon nga hindi lang mag-focus ang imbestigasyon sa familia Lopez. Yeah, attorney bilang legal counsel sang pamilya Lopez, anong reaction mo nga nagwa ang ngalan sining kliyente mo sa ining kaso sa pagpatay kay Claire Jergos? Well, sa pagkamatuod, anong ginatan-aw mo nga rason nga nga sila? Sa pagkamatuod, sang una, sang ari ini sa news item, one time nagpanyapon kami sa isa ka restaurant, kag gina panagiyan man sa akon na kliyente kag amigo, tapos ginambalan ako na sa akon amigo kag kliyente nga tagiya sa isa ka restaurant, nga ambalya attorney, ang kliyente mo gali si Peter Paul Lopez, do siya ang iya pamilya ang ginatumod sa investigasyon. This happened sa mga October pa lang to kag November. Okay. Aparte kay Claire Jergos, sabi ko hindi man tanang magpati because we personally know Peter Paul Lopez. Kag una-una, ang si Peter Paul Lopez niya, konmigo ya ka na, wala na siya maginatago si imo. Magistorya sa imo si Peter Paul Lopez, ginistorya yun, yung kinaginakanyadlawan yan lang yung mga pang-chicks, mm. muna blood.
In a way, mga taga-Norte, kamo, Sara, balaan naman niya ang life story ni Peter Paul. Wala niya ginatago. Mm. Kag naintindihan naman niya ni Sally. So, ang akon initial, di agani nga, no? Ambay ko, hindi ko na magpati. So, as a matter of fact, wala ko na ginasundan ang news because I know nga, kumbaga, ambay ko, ang ila na sala na ang ginadirect sa ilang investigasyon. Mm. Hambal ko, I think it should be a different situation. Nagbono pa ko na gani, no? Hambal ko, kung pwede lang kita tani makabulig sa investigasyon, mm-hmm. karang mabuligan taman kung anong mabulig tatani, no? Nga mapadali ang pag-imbestigar sa kaso ni Claire Jergos para at least masolbar man ang kaso o mabuligan tang iya pamilya. Ti one time na do part na sa ginistorya namon sa mga partners namon ng abogado no ni Attorney Pistong Mingueza if I'm not mistaken. Ti galing amo na so nakibot ko nga do abi ko gani kun wala man ti so nakibot na lang kami nga sang na file ng kaso last week nga amo na nabalita namon. Managwa gani lang na. Nagwa na. So nagkagto di sa kon si Peter Paul Lopez kag nagpresenta sang mga records na kun nga paano nga naka-connect ang iyang ngalan no sa kay Claire Jergos. So, nasiling na naton, amo na nga nag-conclude sila sa ila investigasyon nga may connection si Peter Paul or ang pamilya niya because, amo na, ang salakyan ni Claire Jergos ara ang rehistro sa ngalan ni Felix Paul Lopez. Okay. Mm. So, pagkanto din ni former mayor Peter Paul Lopez, nakadiscuss ka mo, attorney, kung ano ang iyang direct connection kay Claire Jergos. O yes. Kung ang pamilya Lopez kay Claire Jergos. Actually, ambal ka ni Peter Paul sa amon, attorney, wala kami ni iya sang direct na personal na relationship kay Claire Jergos. Except nga, kinpabaligya namon ang salakay ang negosyo na iya ni Peter Paul, buy and sell mo. Actually, ma-dig up nyo man ito. Actually. Lantawon nyo na iya, buy and sell na sa salakyan isa ka negosyo. Mm-hmm. Di ang iya ni nga salakyan, nga nakaregister sa ngalan ni Felix Paul Lopez, ginbabaliga iya sa isa ka car dealer. So, ginbakal ni Claire Jergos. Si Claire Jergos, wala sang kwarta nga inubayad as full payment sang bilis ang salakyan. So, ang nagwa niya karon loanan niya sa lending company man ni Peter Paul. So, okay. Pimiro, tani ko, no, una nila pagitanay, ginpatigayon si isang car dealer, abi si Claire Jergos, no, sa Imperios Verde Lending Corporation, wala pa ginaprubahan kaya daw hindi sufficient ang iyab lang mga financial support. So, pero, ginhambal sa car dealer nga siya lang mag-garantor. Di kaya ang car dealer nga nga nagabaligya sa salakyan, nga ginkonsadiin, dira ginpabaligya ni Peter Paul niya sa salakyan, masaligan man, kagmayo man nga negosyante, so ginaprubahan ni Peter Paul ang loan kay Claire Jergos. Okay. Madugay na nga nagabayad si Claire Jergos sa ila. Kag-updated ang records, may post-dated checks kompleto. Besides sa sina attorney nga connection nila kay Claire nga nagbaka si Claire sang ilang salakyan, may malapit ba wala? Close sila katama ni Claire, ining si Peter Paul Lopez o kung pamilya Lopez kay Claire Jergos? Actually, hindi na sila close, no? Wala sila sang personal abi nga relationship nga amiguhay or amigahay. Kaya actually, ang bali Peter Paul, mga kadua or katatlo lang ni ganit sila makita na ni Claire Jergos. Okay. Amo na bala. Sinyati, kagdabo niya borrowers man ang ila lending companies. Damo man tao nga nagakagto kag nagahulam sa ila. So, kumbaga ano lang ginya business, purely business ang relationship, no? Alright. Claire Jergos sa Imperios Verde Lending Corporation. Attorney, anong inyo din nakita nga ang sila o kung ang kliyente mo ang nasambitan subong sa o kung nadrahing sining kamatayan ni Claire Jergos? Na, ang amo na gani, ngayon nga ang sila ang gin-connectere tungod sa initial pa lang investigasyon, nakita na nga ang salakyan ni Claire Jergos sa ngalan, no? Ni Peter Paul Lopez ni Peter Paul Lopez nga bata ni ni Felix Paul Lopez nga bata ni Peter Paul. So abi nila nga paano to nga ang salakyan to ni Jergos iya to ni Peter Paul or ni Felix Paul Lopez. Ti ambal nila guro may involvement na di si pamilya Lopez sa pagkamatuod gali nga wala nga ang involvement nila yang ginpautang na nila gali kaginbaligya installment ng salakyan.
sa inyong pagtanaw, ang mga kapulisan na same time ang SIT, dira nag-focus sa ina ng aspito? Yes, I think this is one mistake, no, that the SIT has committed. Nga they simply focused on this particular fact. Kay tani gin-focus pa nila kung sino tong tagiya sang bag nga na-recover sa guwa sang pader to nga nakita naton sa video footage to. Mm. Kay suno sa report nga nabaton sang iban nga investigador nga ang bag nga to iya sang bana ni Sumbong nga timbang nila. Mm. So it is possible nga ang bana ni Sumbong to ang culprit nga matuntuod nga nag-agi sa likod sang pader or whatever. So damo pa dapat tani details ng investigasyon nga dapat naton ano dapat naton asikasuhon sa mga members ng kapulisan, pero I don't know kung anong ilang nga ginobra diri. Any comment sa kay Rodrin Sumbong? Well, ako base sa investigation report, ako nagapati nga si Rodrin Sumbong may dako gid nga partisipasyon sa pagcommitter sa krimen. Una bes bago pa lang siya nga timbang ni Claire. Isang gabi lang ato siya ginapas. Yeah. Ikadua, may nakakita nga testigo nga siya ko nung nagbukas ang gate sang kaagahon. Mm. Which means, she knows kung sino ang nag-drive sang Montero pagwa sa balay ni Claire Jergos nga ginapatihan nga at that time nagkakarga na sang bangkay ni Claire Jergos sa sulod. Yeah. Kag hindi ko magpati nga wala sang may nahibaluan diri si Sumbong tungod kay ang balay ni Claire Jergos gamay lang. Yeah. Hindi iya dako nga balay nga tagpito o walo ka kwarto. Mga duwa lang ni Guro ka kwarto base sa aton initial reports. So, hindi pwede nga hindi mabatsyagan kung may ara nagkakinagamo, especially nga nakita dito nga may tao kag dito ginpatay sa sulod sang balay mismo si Claire Jergos. So, possibly, so, kahibalo. So, dapat ang focus sa investigasyon sa timbang. Imbestigaran nila ang pamilya sa timbang, kung may bana, may boyfriend, etc. Mm-hmm. Hindi nga sa pamilya Lopez lang. Kita dire, hindi lang bilang isa ka-abogado, no? Bilang isa man ka-officer of the court, gusto naton nga masolbar ini nga kaso. Kaya hindi kita gusto nga may kriminal nga nagalibot sa aton dalanon, no, sa syudad o sa probinsya sa Iloilo nga mag-endanger sa life, you know, kag sa pangabuhi sang iban nga mga pumuloyo nga mga inosente. Gusto naton matagaan sang justisya ang natabo kay Claire Jergos. So hindi kita gusto nga i-cover up ang investigation. Gusto naton nga masanagan kag padalman ang investigasyon, kag madakpan, kag mapapriso ang matuntuod nga nagkomiter sining krimen kontra sa kay Claire Jergos para matagal sa mustisya ang iya kamatayon. Interview namon kag base sa mga kapulisan, inireaction attorney sa ginadescribe sa mga pulis nga ang mga suspect nga nagpatay kay Claire Jergos, well-planned, ginplano nila, kag arm and dangerous. Well, that is only their presumption nga well planned. In the first place, kung ginplano na tani wala ebidensya nga nakuha, tani wala na nagin wala gin patay sa balay, gibla. Imagine nun talaga if this crime was planned earlier. Nga asin o nga bua nga may plano ka nga patyon mo sa sulod sang balay. Dason pagpatay mo ang biktima sa sulod sang balay, dalon mo pa ibilin sa tungas sa sila. Kung ginigin lubong mo na tani, nga hindi makita, di ba? Di pa lang ang daan nagapakita kung anong klase utok sa mga investigador o maghatag sang statement. Wala man kita ga-insulto sila, pero this simply shows na ang ilayang komentaryo sang ila investigasyon, with all due respect sa kung sino man ang nag-investigar da palagpat. Si din kakita, for example, ato na maski ordinaryo nga tao, no? Kamo nga mga televiewers, no? Or nga mga listeners sini nga programa, may inyo man maintindihan nga kung ginplano ang pagpatay, let's say be well planned, let's say be isa ka pamilya ang nagplano. Mm. Sino kayo mo'y maplano nga patyon mo dito mismo sa sulod sang balay sang tao? Nga may posibilidad, may CCTV,
may posibilidad may tawo tong iban nga makatestigo kag kung ginpatay to nga nga wala ginpatay timbang. Kung ang timbang wala labot nga agin nga nabuhi ang timbang. Tani ang helper, ang house helper ginpatay man. Kay syempre ang house helper hindi man naiya related sa mga akusado. Mm. Nga nabuhi kung ginplano. Kag kung ginplano nga ang wala ginlubong ang patay, nga agin bilin. In other words, wala may nagplano di sa pagkamatuod lang, ang ginplano lang siguro ba si Kawatan, si Claire Jergos or Herdapon or something. Pero ang natabo, nagbato, accidentally, abi nila ba hindi magbato, napatay, nagsalasala sila, so wala na sila kabalo kung anong obrahon. Pero sa pagkamatuod, ikaw mo mismo ng mga televiewers, maintindihan nyo na nga hindi niya among resulta sang ginplanuhan, sang may mga utok ng mga hambal nila, organized crime, or pamilya nga may mga armed and dangerous. Imagine mapatay, may papatsyon ka nga tao, patsyon mo sa sulod sang balay, limpiyuhan mo pang iya balay, kundi kagdalon mo to, dason ibilin mo malang to, kundi ginlubong mo na to, di ba? What I mean is, kasimple nga analysis lang na inato, no? Siyempre, ang bot silingon, ang ila investigasyon, palagpat lang ni. Hindi man kita sa ano, pero I think this will not hold waters in court, you know. Alright. Na-interview namon si Police Lieutenant Colonel Jonathan Pinwila, ang current spokesperson sa SIT Subang Attorney. Kag ang pamangkot gani namon, ano kabakod ang inyong gin presentar o kung gin-file nga kaso sa mga suspitsado? So, tama kuno kabakod. Anong imong reaction sa gano'n? Well, tanatalan ng kaso pero umpisa bakod na sa ila pa ng taos na nag-complain. Pero, well, tidamo man tanong yung kaso ng kunoabi bakod kayo, wala galing sa kainchindi. Pero at the end of the day, hindi gani kasalbar sa prosecutor's office pa lang. Sa prosecutor's office pa lang, madismiss na. Kailain yung perception sang investigador, kagsang perception sang abogado sa pagkapyot sang kaso. Mm-hmm. So actually, hindi lang niya mo niya kaso, no, madamo naman kita bisang kaso, modesty aside, nga iban gani, wala nakalabot sa korte. Sa prosecutor's office pala, nagkala-dismiss na. Mm-hmm. Iban gani, may harap man kita kaso nga sobra pa di. May mga eyewitnesses man kuno abi, pero galing ti kayang testigo nila fabricated, wala kasalbar. Sa prosecutor's office pa lang, dismiss na. Okay. Pero sa ako nangya sa pagkamatuod lang no sa aton mga listeners kag televiewers, gusto ko nga mabuligan man naton ang pamilya Jergos. Kung gusto ko gid nga madakpan kung sino ang matuntuod nga may sala sa pagkapatay ni Claire Jergos bilang isa ka abogado. Hindi naton gusto nga nagalagaw sa aton dananon ng mga kriminal kung sino man sila. So tani ang aton lang kung may ara gid man kita kasuhan kag-prosecute, kag-consin, o manda ang dapat naton ipapriso, ang matuntuod nga may sala. Hindi nga consin o lang fall guy, no? Nga basta-basta lang itaod-taod naton ang aton nga mga investigasyon para lang may ma-point out kita nga isa ka tao nga may posibilidad nga wala labot sa amon nga krimen. Yeah, attorney, after this nga na-file na sang SIT team ang kaso sa prosecutor's office, what next ini? Kahit isa subong hambal mo, wala pa ka muna kabaton sang subpoena. Well, if makabato na kamo, anong inyong nga lihok sini? Well, kung makabato na ang kliyente naton, no? Aton pag-ididon ang mga testimonya sa mga testigo. Kaglan taon naton kung ano ka-credible ang ilang mga testimonya. Mm-hmm. Kag kung may mga ara dira nagapakita na ginobra-obra lang nila ang ilang istorya, mm-hmm, para lang makonek ang kaso sa mga pamilya na wala sang sala, mm-hmm, ti pwede man sila naton makasuhan. Okay. Perjury sa pagbinutig under oath or incriminating innocent person na ginobra-obrahan mo lang sang facts, no, nga hindi matuod para lang mapa-akusar mo ang isa ka tawo. Mm-hmm. So may mga liabilities man sila. Pero kung matuod, matuod man eh. Kung hindi matuod, tiba sila pang makasuhan. So hindi na naton
depende sa allegation kag sa kabak kung ano pagplastar sa kaso. Ah. Sige, attorney, ini-message sa pamilya ni Jergos, sa nanay, tatay, mga utod. Well, ako no nag-extended sang aton nga heartfelt condolences no sa pamilya Jergos kag kami nagaunong gid sa inyo kalisod. Kag kami nag pangamuyo gid nga kabay pa nga ang kaso sang inyo bata maresolbar sang aton kapulisan, kag kabay pa nga kun sino ang matudtuod nga may sala magasabat sa Ginoo. Kay kita nga tawo makita naton ang isa ka bagay depende sa kung ano ang available nga makita naton, pero ang Ginoo wala kami matago sa Ginoo. So at the end of the day, maski ang balon naton nga ang isa ka tawo wala sang sala, kag maski ang balon naton nga ang isa ka tawo may sala, only God knows no, kag ang tawo nga na ang nakahibalo kung sino gid bala ang may sala. I am certain no nga kon ang mga witnesses naton kagang aton nga mga pumuluyo magakooperar sa sini nga kaso, may ari pagid nga magagawa nga mga information nga maga tadlong no sang pag-imbestigar sa sini nga kaso, kag maga bulig nga mapasabat ang matutuod nga dapat nga magsabat sa pagkapatay ni Claire Jergos. Sa mga netizen kay halos tanan na attorney Dwight Trasadas nakatutok ini tanan-tanan no. Halos hindi lang diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo kundi nga kutob sa tanan ini nga nakaibalo sini nga balita. Kag halos ginabantayan ini tanan nga balita. Ini message sa mga pumuluyo nga daw atat na atat kag naga-conclude na sa subong nga daw wala pa ang desisyon na sang korte, Attorney Dwight. Well, ang mahambal ko lang sa inyo no sa mga kauturan nato ng Ilonggos diri sa probinsya kag sa syudad sang Iloilo, ang inyo ginabatyag pareho man sa akon ginabatyag. Pareho kita nga Ilonggo, isa kita ka pamilya. Kon ato kita sa Manila, kada makita mong imo ka pareho nga Ilonggo, feeling mo paryente mo na, amo na bala. So, kon kita gani ara sa iban nga lugar, tanan-tanan ng Ilonggos nga pareho naton, ginakonsider naton nga pamilya or pariente. So, kon anong nabatyagan nyo, ako, meski ako ang abogado diri sang pamilya Lopez, amo man ang ginabatyag ko sa inyo. Ako gusto ko man nga mabuligan ng pamilya kang masolbar ini nga kaso. Gusto ko man nga kontani, magwagid ang matuntuod kung sino ang liable kag dapat mapriso kag magsabat sini nga kaso. So hindi nyo pagpinsaron nga ang ginaobra naton dire para lang niya sa aton nga profession no? Para lang na yung iba niya damo pa na sila issue kasi syempre wala kita mahimo kay abogado kita sang pamilya. Pero sa pagkamatuod lang, ang number one gidyayang duty sang lawyer is to help in the administration of justice. Ikaduwa lang na ang imo duties to your client. So kita ginalantaw man naton kay sometimes mabudlay man nga magtabang kasi ang imo kliyente kung ikaw nga abogado hindi kumbinsido nga wala sala ang imo kliyente. Yeah. So that's why hindi ka mo magpaminsar nga magina-cover upan naton. Ang aton lang gusto naton nga maklaruhan na hindi iya magasabat, na hindi lang iya basta-basta sino ang mapriso sa amoning kaso, kundi dapat kung may mapriso gin man kag may magasabat ang matuntuod nga nagkomiter kag ang liable sa sininga kaso. So lastly, attorney, ikaw nagapating inosente ang imo kliyente sa ininga kaso? Yes, base subong sa akon nga pag-istorya sa kay Peter Paul Lopez, sa kay Sally kag kay Poy Lopez, ako kumbinsido nga inosente sila sa sininga kaso. Kay kung hindi ako ni kumbinsido, may doubts ko ni makonsensya ka. Pero ako nagapati kag maski gina-istorya ko si Peter Paul Lopez nga wala siya diri sang sala because ang pang sabat sa mga istorya sa akin diretso. As a matter of fact, ti ari sa tubangan naton nung ipakita ko sa imo mga dokumentos nga nagapakita nga si Claire Jergos si yagin bakalya ni kay Felix Paul Lopez ang salakyan by virtue of a deed of conditional sale. Deed of conditional sale because installment lang ni wala gin fully paid. Okay. Ka good payer man si Jergos. Tang isa pa gid ni kundi napatay na si Claire Jergos. Di wala pa sila pakababalo pimiro nga napatay na. Mm-hmm. So may last nga cheque nga gin deposito sila ario.
ang isa ka cheque ni Claire Jirgos nga last gindeposito nila, wala na nag-clear. Okay. Pero may notice nga, may notice of garnishment. In other words, magambal ka notice of garnishment. In other words, may decision ang korte nga gin-issue, nga gin-orderan si Claire Jirgos nga may gabayad sa iyang salabton sa isa ka tao. Okay. Hindi iya sa ilan ni Pamilya Lopez, kundi sa lain nga tao nga dapat pa nato imbestigaran nga may notice of garnishment ang iyang checking account sa China Bank. Mabot sa lingon, may isa ka tao or wala natin mabalaan, isa ka korporasyon, mm-hmm. kung sa diin may utang si Claire Jirgos nga wala ay mabayaran, gin-sherifan ang iyang account. Okay. So, initani ilang taon pa ni sa aton kapulisan kung sino ni. Kaya ba si amo ning may labot to? Amo na bala? Okay. So, ti kayong imbestigasyon nila pahapos, I do not know. So, amo ning natabo. Amo ning natabo subong. So, hopefully, nga later on ma-uncover pagid nato no kung ano gid balang misteryo sa natabo sini nga kaso ma-prospect ano ayan ang kaso mapasaka ayan may probable cause ayan attorney well kon ako lang yung maglantaw tigaling di pa kita maka-conclude because wala pa gani maski isa di ka affidavit sa tubangan naton pero kon base lang niya sa mga ginapang basa no sa mga sa radio, sa mga news items, ako nagapati nga wala sang kaso nga mapasaka kontra sa ginmention nila nga asawa ni Peter Paul Lopez kung sino mga miyembro sang pamilya. Because wala sang direct evidence nga nagapakita nga may labot sila sa sininga kaso. Okay. Attorney Dwight Trasadas, thank you so much sa oras ang ginahatag mo diri sa amon sa Saragan News Live Station. At least ang tanan na natagan bisang paano nakuha man namon ang bahin sang pamilya Lopez paagi sa imong ilang legal counsel. And madamo man nga salamat no sa aton televiewers kag madamo gid nga salamat sa inyong pagsunod sa sining kaso. Kagkabay pa nga sa kadamo-damo sa interesado sining kaso magagawa ang kamatuoran kag aton mapasabat ang matuntuod nga nagpatay no kay Claire Jirgos. Thank you, Tony. Mayong aga. Mayong aga.